Ginapangidwala sang menor de edad nga ginkilala kay alias Dugong nga isa siya sa mga sospek nga yara sa likod sang pagpang-snatch sa isa ka call center agent sa barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City sang nagligad nga Hulyo 14. Sa interview sang Bomb Radio kay alias Dugong, menor de edad nga ginatudlo isa sa mga sospek, iya ginpahayag nga ginpasibangdan lamang siya nga isa siya sa naghimo sang nasambit nga krimen. Suno kay alias Dugong, nagakatulog siya sa ilabalay kag wala sang ihibalo sang natabo ang pagpangawat. Apang ginako man sang menor de edad nga sang nagligad nga tuig 2025, mayara siya sang kaso na hanungod sa gambling, kaso nga paglapas sa Republic Act No. 10591 o kon illegal possession of firearm, kag mayara man sang record sa pagpang-snatch sa ila barangay. Dugang pa sang akusado, mas maayo nga maatubangay na lang sila sang biktima agud maklaro niya ang iya kaugalingon sa krimen nga ginapahayag niya wala siya sang kahimuan. Daw, kaya pa na sa bandang nila yung ako ng hold up. Sino unang pasibang? Mga tao, manda sa palibot na ako ko na ng hold up ko, no. Hold up ko, tanong mo yung karta na ako nga, o ganun kay Lola, o gapon pulo, o piso, bakal sigarilyo. Gabi na to, mga gato na tabo. Iuwi ko kabalo, arak ko sa balay tulog. Mas mayaw na ganyan. Sir, makita na, kami di ka ginold up mo para makita. Yablang mo sino nung hold up si Yablang. Nabatian si alias Dugong o kon Dugong nga ginapahayag isa sa mga sospek sa pagpangawat. Sa separado naman nga interview kay Police Captain Lester Oliveros, officer in charge sang Iloilo City Police Station 10, iya ginpahayag nga padayon sa gihapon nila nga ginaayam ang duwa pa ka sospek sa pagpangawat sa isa ka call center agent sang nagligad nga Hulyo 14. Sa panaysayon ni Police Captain Oliveros, gin-withdraw sang biktima ang kwarta nga 90,000 nga o kon 90,000 pesos nga ginpadala sang iya Iloy nga yara sa sagwa sang pungsod. Pahayag niya sang nagabantay sang depam pasahero nga jeep sa kilid sang Inchep Tower, ang biktima agud magpauli sa banwa sang Leganes. May 3 ka individual nga nagpalapit sa iya. Dugang pa ni Police Captain Oliveros nga sa pahayag sang biktima, gintayaan siya sang isa sa mga sospek sang kutsilyo, rason nga nakuha gid sang mga iniyang iya nga ginasukbit nga bag, kung sa diin nakasulod ang nasambit nga kantidad sang kwarta. Sa subong, padayon pang investigasyon sang kapulisan agud madakpan ang mga sospek nga iyara sa likod sang krimen.